Sa Good Vibe, Bacolod Masskara dancers ang nag-perform na sa Italy. Nagapatugayan na ginabulong ang kahilaw sa mga nagsusanon sa 12 na mga Masskara dancers sa Milan, Italy para sa Philippine Independence Day celebration. Ni Councilor Jason Villarosa, ang chairperson sa Sangguniang Panlungsod Committee on Tourism and International Relations nga ginpreparahan gid sa mga dancers ang duha ka adlaw nga event. Sa posong konsehal iya ginsiling ang performance ng Masskara dancers ang ginabulat sa katamaan sa 126th Independence Day celebration ng Pilipinas. Nakaka-proud sa iya ang ila performance kagang pag-video kag pinalakpak sa audience. Damlag pa nagka-problema sa application sa visa sa mga dancers sa Italian Embassy bangod sa kulang sa mga dokumento. Apang na-settle na ang problema kag nagprumahan na sa pambahada ang ilang mga visa. Ang syudad ang ginimbitar sa Philippine Consulate Office bilang performer sa nasilong okasyon sa ditong ginapaabot na tambuhan ini sa Filipino kag Italian community.